Bombo Business News. Naglabot sa 29.2 billion pesos ang balor sang counterfeit products nga nakumpiskar sa gobyerno halin sang Enero tubtob Nobyembre 2025. Base ini sa latest data nagikan sa Intellectual Property Office of the Philippines. Ini ang 56.65% nga mas mataas ipaanggid sa 18.64 billion pesos nga balor sang illicit goods nga nakumpiskar sa sulod sang unang asyam ka bulan sang tuig. Apang ini nga amount ang nagapabilin nga kulang sang 11.79 billion pesos para malabot ang record high nga balor sa nakumpiska sa 2024. Suno sa Intellectual Property Office of the Philippines, mas madamo nga data pa ang kinahanglan nga makonsolidate agon nga matubod kun ini nga gap ang nagapakita sang pagnubo sa counterfeiting activity ukon mas mahinang enforcement sa mga hensya kaangay sang National Bureau of Investigation, Philippine National Police, Optical Media Board, Bureau of Customs kag Food and Drug Administration ukon FDA. Bombo Foreign Exchange Update is brought to you by Queen Bank Business Banking. Kabombo ining exchange rate ginbasa naton sa closing transaction sang Biyernes sang hapon. Nakuha ini nagikan sa Bankers Association of the Philippines sa Kunbapa kag sa Bangko Sentral ng Pilipinas sa BSP. Magabalik ang transaksyon sa buong adlaw Disyembre 15, 9 sa aga. Sa aton nga reference rate 59 pesos and 7 centavos ang bayad sa US dollar. Samtang sa Hong Kong dollar, 7 pesos and 59 centavos. Sa Singapore dollar, 45 pesos and 75 centavos. Samtang sa Saudi Real, 15 pesos and 75 centavos. Samtang sa Euro, 69 pesos and 37 centavos.